Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nabalik na ang power supply sa AB Magalona, Victorias kag Manapla. Ini matapos ang anong kaadlaw nga blackout. Ginaduso sa karon ni Mayor Javi Benitez nga ma-upgrade ang equipment sang Nuneco. Ginaduso naman ang pagdugang sa substation para masolusyonan ang problema sa power supply. May report sa Nico Delfin. Wala na makarestock sa iya mga frozen products ang negosyante nga si Gary Raymond Havilosa matapos ang anom kaadlaw nga blackout sa Victoria City kag kaiping nga banwa sang EB Magalona kag Manapla. Pero iya ginpasalamatan nga humalin kagabi nabalik nang supply sang kuryente. Pinaagi man sa ginpahulam nga 15 MVA transformer sang Central Negros Electric Cooperative para magamit sang Northern Negros Electric Cooperative. So, rote mayo man ang ipahulam nila eh. Kasi sigano na mag-blackout naman di damo naman. Actually ang lamig des grabe ginaya kung nisito mo sa like sa amon for example mga gagmay na negosyante di maloses sa kadlag ko gani. Kaya salamat sa amon mayor. Istorya ni Havilosa, 3 man kaadlaw nga naiyawan sila sa pagbakal sang ice agod nga hindi mapanos ang ila ginabaligya nga pack sang tosino, molo balls giban pa nga mga pork meat products. Tani gamay mo lang danang margin plus gibutangan pa ice. Medyo may imbis na may gilansya kaya wala na lang yun para na lang gidya maubos na lang gid siya. Gina-anticipate man na o nabilit sabi na may bagyo na wala na kami kadamo gid sa amon gina-stock para dahil lang gid eh. Gina-anticipate na lang gid na. Manasigado na gubagay kaya ang frozen na sila lang gisadaan na may kuan gid may ice. Amo na eh. Amo na lang ako ng lotet ko tungod wala ko bala nakahimo. Itigin stop gid siya ng iban gid pangluto na lang amon. Suno kay Mayor Javi Benitez, may pila pa ka mga barangay sa syudad nga wala gihapon sang supply sang kuryente. Gani natala na sila nga magasapol upod sa pamunuan sang Nuneco kag Seneco buwas agod nga matagaan solusyon ang problema sa power supply. Ginaduso man sang alkalde nga kuntani ma-upgrade ang pasilidad sang Nuneco kag matigayon ang plano nga construction sang dugang nga substation sa banwa sang EB Magalona. Actually, ang kailangan of course i-upgrade ang transformer natin. Hopefully, maging digital. Kaya subong mga manual pa dito. Ang fans, ang cooling, everything. And also, I believe that we also need substations in it. Because kung ano ng matagawa, at least ang EVs to us with which we can also have like this Agosto 28, sa naguba ang 15 MVA transformers sang Nuneco sa Bakayan Cane Town Subdivision sa Victoria City sang maigo sang kilat ang lightning arrestor. Gilayon man nga nagpamakal sa mga generators ang syudad para magamit sa mga kabaranggayan, ila binagod man mabalik ang supply sang tubig sa pila ka mga komunidad. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.